Isa sa mga ginatutukan sang publiko sa Bacolod City ang nagahinay nga dalagan sang trapiko. Madamo na gani ang nagapautuwas sang pagkadismaya sa dala sini nga perwisyo. Magluwas sa wala tuo nga pagpangbakbak sa dalan isa pa sa mga ginatudlo nga nagadugang sa pagpugok sang trapiko ang 27 tanan ka mga depektibo nga traffic lights nga nahamtang sa mayor nga mga dalanon. Ano na ba lang sa karon ang tikang sang otoridad para ini ang masolusyonan? Ini ang aton tutukan sa Spotlight. Mga pusang pamangkot, may solusyon pa bala sa padayon nga nagagutok ka traffic situation sa Bacolod City? Ini mga pusang tutukan ta sang aton Spotlight subong aga. With us this morning is ang tagpamuno sang Bitaw, Major Junji Liba. Sir, may aga, welcome to the program. May aga, hi. Yes, good morning. Good morning, Sir Adrian. Good morning sa aton televiewers. Sir, diretso kita no sa pinaka-importante nga pamangkot nga gusto mahibaluan sa aton mga kapuso. May tsansa pa bala nga matigayon naton nga mangin masulahay man ang dalagan sang trapiko sa tunga sang asod-asod nga repair and drainage works sining aton Department of Public Works and Highways. Actually, kami sa Bitaw, makita naton subong aton nga mga pagpaningwa sa aton nga mga enforcer no. Pagi sa akon pamalakad man nga direct na nakon silang kinanglan. Although nagadamo ang aton nga road repair, pero siling ko importante ara sila kay at least kabalo kita nga pag once influx ang aton nga masalakyan mahinay mapundo, but ang aton importante is flowing siya bisan hinay basta naga-flow. May ara bala kita bastante nga mga tinawo nga syempre magpatunga sa dalanon in terms of traffic enforcers, paborable ba lang numero? May ara lang kita nga 130 lang nga isa lang nakalatag no? So kung pinsaron mo is ratio naton sa dalan kag sa mga salakyan kulang gid sa kayo. Kulang gid. So naghahimo kita sumunti kang iayo ko nga kay mayor no masulat ko. Actually naligat pa na ako na propose pero I hope na this year no aprubahan kag nagapangayo kita sa additional nga traffic enforcer. So kuno sa ila, ang traffic is a sign that we are on our road to progress. Amo ginaya ang indicator ang salakyan gadamo gid no. So ang tao busy sa going to and fro, meaning damo sang nagatrabaho, damo sang naga-business, so isa gina sa problema. So basically amo ginangaton no tubangon ang traffic. That's the good sign. Ang akon lang na mo na we have to address lang gid paano tayo flow. Hindi ta mapunggan no, hindi ta mapunggan misaya no kuan nang hindi ka na pwede kay traffic da no? Hindi ta pumungan, but ang amon nang ihimuon tani is paano ta sila paagyon. Paano ta sila din sila ipaagyon dapat. Mga netizens, yung mga komento man sa social media, nga gani kun may ginapahamtang gani nga mga traffic enforcer nga naga-ideya kag nagatag direksyon sa tunga sang dalan. Daw mas naga-traffic pagid ang sitwasyon sang sa traffic lights lang gid ya ang nagapabilin. Daw masulhay pa kunong dalagan. Do you take offense? Ano man? Amo man ang akon nga mindsetting no, makikita ko na gani ini naga-traffic, I assume na may ara kita traffic enforcer. That's may but since na-assign ako diri sa Radian na twist ina no. Actually no, ang cause nga traffic kita daw sa una makita mo na ang salakyan 10 seconds pagkauntat sa piyak ma-clog up. That's why ang presumption nila ara dayon. But pareho lang na siya kung naisipon mo sa traffic light. Galing mas nami pagidyagan ng traffic enforcer. Ang cause nga naga-clog up, gina-presume ta dayon nga abi ang traffic enforcer balason. But the fact is damo gid salakyan nga kasulod. Ano sa traffic naton, traffic management system naton ang imo man gina-aspira nga magbago? Syempre no, with the use of technology kag modern devices may palaabuton bala kita. Based on our mga meeting with aton nga mga prospected supplier, nakita ko nga daw maayo nami kayo kay daw na compress na sa tanan daw isa may traffic light, may CCTV, and ang isa ka beauty is that ang aton traffic light will be daw automated siya no. Bali parang may sensor siya nga hindi na sa kinahanglan i-guide sa tao. So kinahanglan naton dira is tao pero mag-supervise lang in the case mag-brown out, but sa traffic ya mas nami kayo city. So, isa ko na ginatanaw nami kayo nga plan na
ang nagapabilin nga nagapang-alang-alang kag wala salig sa aton mga traffic enforcers kag masami ginabasol rather Major Liba ining aton Bacolod Traffic Authority Office ilabi na gid nga kausa sang huol, delayed sila sa ilang nga negosyo pagkatapos kausa man ti syempre sa late nga pagka-late o kung pagkaulihi sulod wa sulod sang aton nga mga estudyante. In short, damo lang gid siguro ya salakyan sa Bacolod. Yeah. Wala kay gapabayaan bitaw naton? No, that is common no nga parang pagka-traffic na-delay kita which nahuya man taganis na kay may ara gid man nga inang may na-delay to one time sa flight no. It's because of traffic. But hindi nato pag-blame sa traffic enforcer because ang traffic enforcer sa nasiling ko ang outnumbered kita. Yes. Ikadua, ang factor tang nagdamo ang salakyan ta. Okay. So much better, I advise na kung ikaw nagadali, you adjust the time sa imong nga travel. Like for example, may kalatuan ka, you have to May flight estimate mo ang oras. Eh kabalo ka naman, that is common ang traffic daw. Second, siyempre, ang Bacolod, hindi man lang nag-aisahan nun ang dalan, like for example, Lacson. Ngita ka sa alternate nga dalan, nga posible mo agyan. Ako, I understand ko dyan sa side ng ako ni enforcer. Amo na nga, ako ga-pressure, but ang gusto ko lang, wala ta na ambal sila nga, di maging lousy ka mo, but then, gusto ko ara lang kamo sa dalan. Para makita nyo kung kinanglanon ang mapatunga, but then, hindi na all the time nga kinanglan ara ka mo da. Especially so nga kasubong grabing chimpo. There you have it mga kapuso, tagpamuno sa ang bitaw, Major June G. Liba. Sir, may aga. Thank you again. Yang aga, thank you man. Sige.